Nagkalain-lain nga mga grupo nga apektado sang depektibo nga ungka flyover nagtipon. Condemnation rally ginapatigayon agud ipanawagan ang pagpaimbestigar sa may kapaltahan. Samtang Pavia Municipal Council nag-adoptar sang resolusyon nga nagahingyo sa Senado sang legislative inquiry. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang live sa ungka 2 Pavia, Iloilo. Zen? Kate, ginakabig nga hinustisya sa mga nagkalain-lain nga grupo ang pag-usik sang pondo sa pagpatukod sang ungka flyover. Bagay nga ginapakamalaot sang grupo ang DPWH kag kontraktor sang proyekto sa nagapadayon nga condemnation rally. Nagpatigayon sa isa ka condemnation rally ang nagkalain-lain nga grupo bilang sabat sa panawagan ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava nga magpatigayon sang protesta agud mapalabot sa national leaders ang natabo sa 680 milyones pesos nga pagpatindog sang ungka flyover sa di nakitaan sang depektibo. Suno kay Father Marco Sulayaw, chairperson sang Promotion of Church People's Response Panay kag Guimaras, ginakabig nga immoral ang pag-uyang sang kwarta sang pumuluyo bangod sang palpak ng konstruksyon sa nagausmod nga flyover. Klaro nga korupsyon ang nagluntad kag kinahanglan nga may manabat sa proyekto. Dismayado kami, bangod nga ang paraya sa ila magtutok lang sa solusyon. Wala man na problema ang solusyon. Kung ang solusyon ay rehabilitate, pero dapat ang IBC amuya ang magasto, hindi na pagkwaon pa sa kaban sa pumuluyo bangod tumanay na ako nga insulto, no? Immoral na bangod nga kwartay na sa pumuluyo kag dapat may manabat kung sino man na dapat manabat. Lakip man sa nagtipon sa ungka flyover ang cost-oriented groups, religious groups, transport sector kag pila ka miyembro sang sangguniang bayan sang Pavia. Ginpahayag ni SB member Pete Remanias nga suportado nila ang panawagan sang publiko bangod tanan ang apektado sa huol nga tuga sang ungka flyover. Wala man ini nalipay sa resulta sang investigasyon bangod nagwa nga ang tanan nga pier o kun haligi sang flyover ang nagausmod kag nagakinahanglan sang hindi magnubo sa 250 million pesos sa pagkayo. We just want to give justice sa minilyones nga gingasto sa aton nga government sa ina nga tipiktoso nga flyover. Nga amon ginsaligan nga kon maayo ang pagubra, that would ease the traffic problem namo dira sa Pavia. Nahibaloan nga 4 na kabulan ang nagligad sang ginfile ni Kabataan Party List Raul Manuel ang resolution nga magpatigayon sang congressional inquiry na tuhoy sa palpak nga pag-construct sang ungka flyover. Bangod sang wala sang paghulag sa Kongreso, ginpakamaayos ang sangguniang bayan nga magpasar sang resolution nga nag-aapela sa mga senador nga magpatigayon sang investigasyon sa ungka flyover. Thankful gi kami kay one of the reference sa iyang nga mga premise or whereases amo nang aton nga resolution nga gipasar sang December 12. Medyo madugayan kay according sa pagmonitor naton do hasta pa lang subong sa Committee on Rules, I think do wala pa na-refer sa Committee on Public Works. Kung na-refer gin man mo na ginatingala naton kung nga sa subong wala movement, they could have called already. Nagdeploy man sang kapulisan ng Pavia Municipal Police agud masiguro ang kalinong kagkatawhay sang rally. Ang aton dira nga concern is peace and order situation, no? Ma-maintain naton ang pag-deliver sang public safety, especially sa mga participants sang sina nga rally, no? Kay kabahin man sa nga programa karon ang pagpatigayon sang candle lighting ceremony, samtang plano naman sang sangguniang bayan sang Pavia nga personal nga isumite ang resolusyon sa Senado sa masunod nga semana agod gilayon nga maathagan ang issue sa ungka flyover. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.